Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, COVID-19 Laboratory Testing Center sa siyudad San Silay, target mabuksan sa masunod nga semana. Mangaging quarantine nga OFWs kag seafarers igasaylos sa mga hotel. Sa balita nasyonal, pagdugang sang 4 milyon ka benepisyaryo sang Social Amelioration Program, ginaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte. Anay Manila Archbishop Tagle gin-appoint bilang gin-appoint bilang pinakamataas nga posisyon sa mga kardinal. Sa balita international, mayoriya sa mga negosyo sa Malaysia panugutan na nga magbukas sa Mayo 4. Sa balita sa sports, LeBron James kag iyas nga team handa sa hampang kung magbalik na ang NBA season. Sa balita entertainment, Angel Oxin ginpanginwala ang mga alegasyon nga magapapili sa masunod nga eleksyon. Samtang sa balita espesyal, mga tips kung paano masolusyonan ang dry hair. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 2, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Eastern kag Central Visayas makaangkon sa magalumon nga kalangitan nga may lulaptang pag-ulan kag thunderstorms bangod sa Intertropical Convergence Zone samtang ang iban nga bahin sang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro makaangkon naman kung may mga lugar nga may ara magalumon nga kalangitan kag may laptang nga pag-ulan bangod man sang easterlies o localized thunderstorm. Ang kasarangan tubto mabaskog nga paghuyop sang hangin gikan sa Naaminhan na Silangan padulong sa Naaminhan ang magaluntad naman sa eastern section sang Visayas kag may kasarangan naman tubto mabaskog nga pagdapya sang balod. Ang kasarangan tubto mabaskog nga hangin gikan sa Nasilangan padulong sa Naaminhan na Silangan ang magaluntad naman sa iban nga bahin sang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag mayara man kasarangan tubto mabaskog nga pagdapya sang balod. Sa temperatura naman, mabatyagan ang temperatura sa 26 degrees Celsius, tubtub sa pinakamainit nga 35 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:30 kaina sang aga, kag magatunod naman karon las 6 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 20. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:05. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal,
Target nga mabuksan sa masunod nga semana ang COVID-19 Laboratory Testing Center sa siyudad San Silay. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, ginpirmahan na ni Governor Eugenio Lacson ang 12 milyones pesos bilang pondo sa balaklon nga mga equipment. Duwa pa ni Diaz, kalakip man sa ginpirmahan sa gobernador, ang baklon nga 6,000 ka mga initial test kit, agud gamiton kung mangin operational na ang laboratorio. Samtang subong adlaw magabot ang RT-PCR equipment nga mayara sang automated RNA machine nga biyahe paagi sa Cebu Pacific flight. As of now, ang aton nga laboratory tapos na halos ang physical setup sa pagpatindog sa additional requirements ng RITM after sila nag-inspection diri personal sa Silay City. So, ang next naton nga ginahikutar subong is to issue the purchase requests, no, para magbakal sang aton nga mga equipment kag ang iya nga peripheral equipment man sang aton nga RT-PCR. Si Provincial Administrator Rayfrando Diaz II. Ginpanugyan naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson kay La Castellana Mayor Rumayla Mangilimutan nga mag-apelar sa National Interagency Task Force sa plano nga pagpadayon sa Enhanced Community Quarantine Implementation sa Banwa. Sunod kay Lacson, hindi maka-amend ang probinsya sa executive order nga nagapatuman sa General Community Quarantine. Dugang pa ni Lacson nga pareha sa syudad sang Bacolod, kinahanglan nga ang Banwa mismo among magapalabot sang pangabay nga palawigo ng ECQ sa La Castellana. I think Governor Rumayla will have to address it to the interagency task force and seek their approval. The provincial government cannot amend the quarantine status of the province. Ang kabahin sa pagpahayag ni Governor Eugenio Lacson. Ginapromohanan ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia ang pagsaylos ng 28 ka mga OFWs nga na-quarantine sa Lopezina Elementary School sa Tourist Inn karon nga adlaw Sabado. Ini kasunod sang konsultasyon sang ginimo kaupod kay Councilor Renesito Novaro, ang head sang Quarantine Center Action Team kag Councilor Israel Salanga, ang head naman sang Action Team for Returning OFWs. Ang City Tourism Office ang mag-assist sa OWA Bacolod sa papangita sang lugar nga matiniran sang OFWs para sa ilang nabilin nga adlaw sa ilang mandatory quarantine. Nagpasalamat naman si Lunardia kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak nga nag-commit nga ang OWA amo ang magasabat sa balayran sa mga OFWs sa ilang pagatiniran. Sa pihak nga bahin, natapos na sang City Health Office ang pagkuha sang swab specimens sang 28 ka OFWs nga ipasa naman sa Iloilo Biolab buwas nga adlaw para sa testing. Natala na nga sayluhon sa hotel ang 26 ka mga seafarers nga naka-quarantine sa COVID-19 Provincial Healing Center sa Banwa sang Ibi Magalona. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson, 27 ka mga seafarers ang niyara sa healing center apang 26 lamang ang pagasaylohon matapos nga nangin reactive sa ginpatigayan nga rapid antibody test ng Provincial Health Office ang isa sa mga ini. Dugang pa ni Lacson, iya nagintugyan sa Overseas Workers Welfare Administration ang pagpangita sang hotel nga sayluhan sa mga seafarers. Ginapaabot nga subong nga weekend patigayuno ng pagsaylo sa mga seafarers sa hotel nga ginkontrata naman sang OWA. I've already instructed our team to please facilitate as much as possible. I'd like to transfer these seafarers, 26 of them, to be transferred to the hotel where OWA has signed a contract with. Si Governor Eugenio Lacson. Sa mga duga naton nga balita lokal, ginrekomendar ni Vice Mayor Elcid Familiaran, chairman sang Interagency Task Force sa siyudad sang Bacolod, ang pag-isolate sang 4 ka mga OFW nga nagpositibo sa ginpatagayon nga rapid test. Sunod kay Familiaran, iya na nga ginpagiangutan si Dr. Grace Tan sang City Health Office nga muman ang nagkuha sang swab sample sa tanan nga mga OFW para naman sa reverse transcriptase kon polymerase chain reaction o kon RT-PCR test sa Iloilo.
Duha pa ni familyaran ang pag-isolate sa apat nga nagpositibo sa rapid test ang kabahin sang safety measures nga ginapatuman sang IATF agud malikawan ang anuman nga problema sa palabuton. Nagalao man ang vice alcalde kakuntani magnegatibo lang ang resulta sang COVID test sa 28 tanan ka mga OFW para madula man ang kabalaka sa ilatag sa ka mga pamilya kag bilog nga Bacolodnon. Today, sa lanis la kapesel mo, kasi ring man sila sa ila bunker or sa ilang ang apat ni, hindi ni siya ang rapid test, hindi ni COVID test mo. So may virus siya yang lain nga virus. Amo na nga may PCR sila or RT-PCR, today nga iswab test. Gin-recommended to na kon kay Dr. Tan nga separate sila. Single occupancy sila. Sa dugang pangabalita lokal, padayuno naman sa lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod ang pagpreparar sa pila ka mga pampubliko nga eskwelahan nga mong pagagamiton bilang isolation facility para sa COVID-19 cases. Ini pagklaro ni Councilor Renicito Novero, chairman sa City Quarantine Center Action Team. Sunod kay Novero, base sa mando nga nabaton sang iya komitiba gikan sa alkalde, hindi lamang quarantine facility para sa mga OFW ang iya dapat tutukan kag ipreparar, kundi nagalakip man ini sang quarantine facilities para sa stranded nga mga individual kag local workers nga nagaplano magpauli sa syudad lakip na sa mga pamilya sa mga COVID patients sa Bacolod nga nagakinahanglan ipaidalom sa mandatory quarantine. Ginklaro naman ni Novero nga magluwas sa mga eskwelahan nga gamiton sang syudad bilang quarantine facility, mayara na sang hotel nga gin-provide ang talatapan sang alkalde para naman sa mga grupo sang frontliners. Ang una, abya mo ng OFW returnees kung hindi sila maakomodar sang OWA. So bali amon emerhensya nga akomodasyon. Kaya anuhon mo na sila kung naari na di sa Bacolod kag hindi maatipanan sang OWA. Alang-alang man namon pabayaan. Alang-alang man namon pa direksyon sa ila panimalay. Si Councilor Renicito Novero. Ginpahayag naman ni DSSD Head Pasita Terong nga mayara sang technical problem kung nga na-delay ang pag-abot sang cashier sa pila ka barangay agud maghatag sang ayuda para sa Social Amelioration Program kung SAP beneficiaries. Sunod kay Tero, preparado na ang payroll apang maidid nga gina-check sa Treasurer's Office ang kwarta agud masiguro nga husto ang kandidat nga ginahatag sa kada barangay. Duha man ni Tero nga ilaman na diskubre may pila ka barangay nga nag-overpaid rason nga nagka-problema. Una dire, las 3 na sang hapon sa nakaabot ng cashier sa barangay Tangub, rason nga nagabihan pa ang pagpanagtag sang ayuda. Samtang isa ka adlaw matapos ang payout sa Social Amelioration Program grant sa mga benepisyaryo sang Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod, natukiban sang mga opisyales sang barangay nga mayara benepisyaryo nga una na nakakuha sang ayuda sa iban nga barangay sa Syudad sang Bacolod o kung nagdoble ang 6,000 pesos nga ayuda nga nabaton gikan sa gobyerno. Sunod kay Barangay Kapitan Jose Maria Leandro de Leon, matapos ini nagpahanumdum sa mga pumuluyo nga ang mahibaloan nagbinutig sa mga impormasyon nga ginhatag sa mga otoridad lamang makabaton sang ayuda kun mapamatud-an, mapasakaan sang kaso. Naibaloan ni De Leon nga iban nga mga kwalipikado nga benepisyaryo, mga relocated sa ila barangay kag nag-apply man sa pareho nga programa sa barangay kung sa diin pa ang mga ini nagkarehistro. Agot sa sinigang balita, ginabulubanta sang kapitan nga sa karon yara na sa 15 to 20 ang nauli nga ayuda sa ila barangay. Nagapati si Kapitan De Leon nga madamo pa sang mahimo mag-uli sa among ayuda kagag papatag pa niya nga wala inagilayon na tukiban sang barangay bangod nga wala sang control o kon master list nga basihan. Doon pa ni De Leon, wala man sini ginapaabot nga sa sini nga tion sang krisis, may mga bintahoso pa nga mga individual. Ginkumpirmar man ni De Leon nga may SAP beneficiary nga nag-uli sang ayuda, apang 1,500 na gid lamang bangod nga inaligar naggasto na ini. Ginobligar naman ni De Leon sa nag-uli nga bayaran ang kulang ayuda sa mas madali nga panahon, bangod ang mga iniihatag pa sa mas nagakinahanglan. Magahinyo man si De Leon sang listahan sa mga benepisyaryo sang tanan nga barangay sa Bacolod para sa counter-checking. Nagapati naman si Vice Mayor Elcid Familiaran nga panahon na para liwat nga iapelar kay President Rodrigo Duterte ang pagbuhi isang sadtong gintukod nga Negros Island Region o kon NIR. Ining paglantaw ni Familiaran bilang kabahin sang iya eksperyensya sa tunga sa nagaluntad nga krisis dulot sang epidemya nga COVID-19. Sunod kay Familiaran, mas labing maayo kung mayara sang kaugalingon nga regional offices sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental
para mangin mahapos ang pag-follow up sa mga LGU sang ilang mga concern bangod ini ang mayara sang kaugalingon nga opisina kag pondo. Ginehemplo man sang BC Alcalde nga kun basihan ang aktual nga sitwasyon sa idalom sa karon nga setup, masami nga ulihi makabaton sang bulig ang taga Negros kag Bacolod, bisan lamang sa mga equipments nga ginagamit bilang proteksyon sa COVID-19 nga ginapadala sang national government. Sa katapusang ngayon sa ating balita lokal, isang patay, isang pilason matapos maaksidente sakay sa motorsiklo. Dina sa may sakataytay sa barangay Hawa, las Banwa sang Candoni, las 9 sang gabi Mayo 1. Ang napatay ang kilala kay Cedric Sipe Santiago, 18 anyos, samtang pilaso naman si John Louis Alegria, 18 anyos. Sa inisyal nga pagpangusisa, nakaangkon sang madamo kapilasan si Santiago rason sa kamatayon, samtang fractured naman ang duha ka tiil ni Alegria nga karon padayon paginabulong sa ospital. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:16. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ka man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa,
mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan. Kag sa ato naman nga paglikaw sa balatian mga kaaksyon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba dahil maaaring ilang araw pa. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagdugang sang 4 milyon pa nga beneficiaryo sang Social Amelioration Program sang Department of Social Welfare and Development. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, sa idalom sang orihinal nga programa, 18 milyon nga pamilya ang beneficiaryo sang SAP, apang madugan ni sang 4 milyon pa. Ang mga local government units ang ginmanduan nga magpangita sang dugang eligible beneficiaries nga ipasa naman nila sa DSWD para magpaidalom sa validation. Magapadayon naman ang mga programa sa Department of Labor and Employment agud magbulig sa mga trabahante nga naapektuhan sa COVID-19 pandemic. Ini nga mga programa ang ginabugusan sa COVID-19 Adjustment Measures Program para sa mga informal sector workers kag tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers para sa mga nagaistar sa lugar nga wala na nalakip sa ginpalawig nga enhanced community quarantine. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, mayara na sang gin-realign ang dole nga 1.5 bilyones pesos gikan sa 2020 budget agud maghatag sang 5,000 pesos nga ihatag sa 300,000 ka camp beneficiaries. Magahatag naman sang anti-flu drug nga Avigan ang Japan sa 43 ka mga pungsod lakip ng Pilipinas para ipaidalom sa clinical study agud may baluan kung epektibo gamiton batok sa COVID-19. Sunod kay Foreign Minister Toshimitsu Motegi, posible mapadala ang bulong matapos ang Golden Week holidays sa Mayo 6. Sunod kay Motegi, kapin sa 80 na ka mga pungsod ang napakita sa interes sa Avigan. Gamiton nga pondo sa Japan sa pagbakal nga pagpadala sang bulong, amo ang 1 milyon ka dolyar nga grant sa United Nations Office para sa project services. Ang kada pungsod ang magabaton sang bulong nga maka-treat sa 20 tutob 1 ka tao para sa research purposes. Dugang pa, magpagikangot man sila sa mga pribado nga sektor subong man sa international community agud mag-develop sang bulong para sa coronavirus. Naibaluan, ginumpisahan sang Japan ang pagtuon sang Avigan matapos ginpahayag sang Chinese scientist nga nangin epektibo ini sa pagpaayo sang COVID-19 patients nga mayara sa mga mild symptoms. Ang bulong nga kilala man nga Fabi P. Ravir ang gin-develop sang subsidiary sang Fujifilm Holdings Corporation. Nagaplano man ang Japan nga triplehon ang supply sang Avigan agud makabulong sang kapin 2 milyon ka individual. Ginapanugutan naman ang partial reopening sa Philippine offshore gaming operators ug pogo sa piyak nga extended ang enhanced community quarantine. Sunod kay PAGCOR chairman kag CEO Andrea Domingo, kinahanglan lamang nga magsunod sa guidelines ang mga pogo sa liwat nga pagbukas. Kalakip na dire ang 30% lamang sa ilang nga total workforce ang mahimo nga magsulod sa trabaho. Sa naibaluan, masobra 31,000 ka Pinoy nga nagatrabaho sa pogo ang naduraan sang palangitan-an bangod sang ginpatuman nga ECQ. Dugang pa ni Domingo, mayara sang 60 ka kompanya sang pogo ang ginapaabot nga mayara sang partial reopening. Masobra 1,700 na ka mga overseas Filipino workers ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa Department of Foreign Affairs, nadugangan pa sang 30 ka mga Pinoy ang nagpositibo sa amo nga masakit, rason nga naglambot na karon sa 1,707.
Sa nasambit nga record, 1,053 ang under treatment. 455 ang naka-recover, kag 202 ang nagkalamatay. Sunod sa ahensya, ang mga pungsod kag international regions kung din may Pinoy nga nagpositibo sa virus ang naglambot na sa 46. Nagapanguna diri ang Europe nga naglambot sa 496 kag may 473 sa Amerika. Samtang naglambot naman sa 373 ang na-record sa Asia Pacific region kag 365 naman sa Middle East kag Africa. Ginkilala man sang DFA ang sakripisyo kag dedikasyon sa mga Filipino workers, ilabi na ang padayon nga nagatrabaho sa pihak sang COVID-19. Naglunsad naman sang chatbox ang Department of Health agud magsabat sa mga pamangkot angod sa COVID-19. Ang chatbox ang giningadlan nga Kira nga ang silingon amo ang katuwang na impormasyon para sa responsableng aksyon. Anuman nga pamangkot sa COVID-19 ang pwede nga i-type sa messengers nga pagasabto naman sa chatbox. Ginpasiguro naman sa DOH ang safety sa mga impormasyon nga ihatag sang publiko sa amo nga chatbox. Pila sa requirement amo ang bilog nga ngalan sa magapadala sang mensahe, gender, FB profile kag mga mensahe nga ibutang sa chat. Dapat nga tun-an sang maayo ang ipagawa nga listahan sang Center for Disease Control and Prevention sa Amerika nga nagpahayag nga may bag-o nga sintomas sang COVID-19. Sunod kay Department of Health Secretary Francisco Duque, sa karon ginatun-an pa sa mga eksperto sa Pilipinas kag hindi pa klaro kung bala matuod nga may koneksyon ang panibago nga nadiskubre nga sintomas sa makamamatay nga virus. Pila sa mga sintomas nga nadiskubre ang ining ginapanugnawan: muscle pain, nadulaan gana sa pagkaon, kag discoloration sang kamot kag tiil o kanang ginatawag nga COVID toes. Ginahimo ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanan sining masarangan agud nga matap na ang paglaptas ng COVID-19 sa pihak sang pagpakamalaot sa iya mga kritiko. Inireaksyon ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo angot sa palayag sa mga kritiko sang administrasyon nga hindi preparado ang gobyerno sa nasambit nga pandemic. Sunod kay Panelo, ang ginhimo ni Presidente Duterte nga magpatuman sang community quarantine antes pa sang iban nga mga Asian country ang isa ka epektibo nga tikang para mapunggan ang paglaptas ng virus. Dugang pa ni Panelo nga ang gobyerno ginpalapad na ang COVID-19 testing para gilayon nga ma-isolate kag mabulong ang mga pasyente. Ang Pilipinas mayara na sang 19 ka laboratorio nga ginsertipikahan agud magpatigayon sang COVID-19 testing kag mayara pa sa karon nga ginaproseso para sa accreditation. Makabato naman sang dugang nga pondo ang Research Institute for Tropical Medicine sa Pilipinas gikan sa France sa dalom sa ginatawag nga EcoMore 2 project. Sa din amo ang naghatag sang bulig sa mapungsod sa Southeast Asia agud mabatuan ang coronavirus disease pandemic. Sunod sa French Embassy sa Manila, 2 milyones ka euros gikan sa French Development Agency ang maga-benepisyo sa 7 ka mga Southeast Asian laboratories lagip na ang RITM. Ang proyekto ang magabulig man sa mga frontline laboratories sa Cambodia, Laos, Myanmar, Pilipinas kag Vietnam sa ila papagig-away sa pagtapna sa COVID-19. 7 ka mga laboratorio ang makabaton sang direkta nga suporta para sa dugang kagamitan, diagnostic kits, protection para sa mga personnel, reinforcement sang human resources, training and skills transfer, deployment sang mass diagnosis strategies, kag support para sa data processing upod ang Institute for Research and Development sang France. Handa naman ang COVID-19 quarantine area sa New Bilibid Prison para sa mga pasyente nga preso. Gitawag nga Site Harry ang pasilidad bangod kadamaan sa medical items ang donasyon sang International Committee of the Red Cross. Sunod sa Bureau of Corrections, ang pasilidad ang magaserbe nga isolation area para sa mga PDL sang Bilibid nga makitaan sang COVID-19-like symptoms. Nagpasalamat naman si Bucor Director General Gerald Bantag sa ICRC sa mga donasyon. Ginbutang na sang bago nga toilet system, water supply, ventilation system kag bag-o nga folding beds ang amo nga pasilidad. Masarangan sini nga makaakomodar sang mas sobra 1 kagatos nga mga PDL patient. Nagpanumpa na ang 52 ka mga registered medical technologists para magtrabaho sa Philippine Coast Guard. Ang mga bag-o nga medical workers ang mayara sang ranggong probationary ensign. Sila iga-deploy sa one-stop shop sa NAIA Terminal 1 kag 2, subuman sa quarantine ships kag COVID-19 treatment facilities sa Pier 15, Port Area, Manila. Ginangkat naman ni Coast Guard Commandant Admiral Joel Garcia sa mga bagong nga miyembro nga may tampad sa pagserbisyo sa bugos nga pungsod.
Sa katapusan nga balita national, ginpasiguro ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga wala sang intensyon ang Kamara nga pasirada ng ABS-CBN sa karon nga pending pa ang ginaduso nga renewal of franchise. Sunod kay Cayetano, wala sang intensyon kag wala man ginaplano sang Kamara nga gamito ng sitwasyon sa karon nga nadulot sang COVID-19 agod hindi pagtamdon ang pag-renew sang prangkisa sang ABS-CBN. Dugang pa ni Cayetano ang matuod nga sa karon nagpadala na siya sang sulat sa National Telecommunications Commission nga nagapangabay nga pahanugutan ng ABS-CBN nga makapadayon sang operasyon. Samtang gina-appoint ni Pope Francis ang anay Manila Archbishop nga si Luis Antonio Cardinal Tagle bilang Cardinal Bishop. Suno kay Pontificio Colegio Filipino Rector Father Greg Gaston, si Tagle ang nagapungko karon sa Prefect of the Congregation for the Evangelization of Peoples nga among pinakamataas nga titulo ang ginahatag sa mga kardinal. Dugang pa, ginabulubanta 200 sa mga kardinal sa bugos nga kalibutan, 123 ang aktibo apang si Tagle ang napilian. Palayag ni Gaston ang cardinal bishops ang ginabugusan sang 11 ka bilog kag na-assign sa Vatican. Inisla ang ginapatawag sang Santo Papa kung magpatigayon sang meeting, may kinahanglan i-konsulta angot sa simbahan, angot sa iban nga cardinals kay iban pa nga tupiko nga close collaborators sang Santo Papa. Madumdumaan, ginapamunuan ni Tagle ang Archdiocese ng Manila. Nakilala si Tagle sa Pilipinas bangod sa iya religion-related television shows kang nagpalayag sa opinyon batok sa nakatabo nga violence sa idalom sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Kag para sa aton mga ka-aksyon, Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa bisan anong nakahintangan. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa Balita International, pahanugutan sa mga opisyal sang Malaysia nga magabukas ang mayoriya sa mga negosyo umpisa sa Mayo 4. Sunod kay Prime Minister Muhyiddin Yassin, ila na ginahalungan o halugan ang mga restrictions nga una ginpatuman para malikawan nga maglapta ang virus bangod iya ginpahayag nga handa na sila nga umpisahan ang controlled and cautious reopening sang ila economic activities. Samtang mga religious activities, mass gatherings kag mga negosyo kaangay sang nightclubs kag sinihan ang hindi sa gihapon pagpahanugutan nga magbukas subong man ang mga eskwelahan. Naibaluan na gamat-amat na huyang umpisa sa mga nagliligad nga inadlaw ang pagsaka sang COVID-19 patients sa nasambit nga pungsod. Suno kay Muhyiddin, base man sa abiso sang Health Ministry, sa records nga nakolekta kag sa mga ginapatuman nga precautionary measures sang World Health Organization, na desisyonan sang gobyerno nga buksan ang economic sectors apang strikto nga ipatuman ang health standard operating procedures. Lakip diri mo pagsuksok sang face mask sa tanan nga oras, social distancing kag pagpabilin sang high levels sang personal hygiene. Ginengganyo man ni Muhyiddin ang mga employers nga magpatuman sang work from home kag skeletal workforce. Sa atong balita sa patag sang pagnegosyo, maghahatag sang dugang 85,000 ka litro sang fuel ang San Miguel Corporation para sa libre sakay program sang gobyerno. Ang free fuel ay ihatag sa masalakyan nga nagadulong sa mga frontliners. Ginabulabanta magalambot sa 2.8 milyones pesos ang balor sa ikaduhang fuel ga grant sang SMC. Sa kabugusan, naglambot na sa 170,000 ka litro nga naglambot sa 5.8 milyones pesos ang balor sang donasyon nga produkto sang petrolyo sang SMC para sa mga bus nga nagadulong sa mga frontliners. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 57 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 52 centimos. Samtang ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 73 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginpanginwala sang aktres kag philanthropist nga si Angel Oxin ang mga nagalaptang nga report nga tuyo niya magpapili sa masunod nga eleksyon bangod sa efforts kag bulig sa away kontra COVID-19. Sunod kay Oxin, makabing nga public servant sila nga mga artista. Dugang patanan niya ginahimo ang hindi lang para sa ila kundi agod makahatag sang lingaw sa mga tumalanaw. Sunod kay Angel, wala sa iya paminsaron ang magpapili sa masunod nga eleksyon. Si Angel ang ginkilala sang Forbes Asia nga Heroes of Philanthropy. Ginkilala man sang DOH ang efforts nga ginapakita ni Angel sa padayon nga pagpakig-away sang gobyerno sa COVID-19, ilabi na sa pagtanyag sang temporaryo nga mga hulot kag personal protective gears para naman sa mga frontliners. Ginpahayag ni Los Angeles Lakers superstar LeBron James nga handa siya sa hinampang sa pagbalik sang NBA sa pihak sa reports nga maramo sang agents kag team executives ang nagaduso nga kansilahon ang 2019-2020 season. Madumduman nag-untat ang hinampang sa NBA sa tuong Marso 12 matapos nagpositibo sa COVID-19 si Rudy Gobert sang Utah. Sa report sa pila ka local media, may mga player agents kag club executives nga nagakabalaka sila sa liability issues bangod sa health concerns kag kakulang sa pondo kung ipadayon ang hinampang nga wala sang arena audience sa baylo, television audience gid lamang. Si LeBron nga 4-time NBA Most Valuable Player kag 3-time NBA Champion kag mga kaupod sa team ang nagpahayag nga handa sila nga tapuson ang season. Sa Twitter post ang basketballista, ginpahiwala ang report nga ginaduso sa mga executives kag agents nga kanselahon ang hinampang. Balita espesyal! Correct! Correct lang. 2 days. Ikaduha sa mga adlaw action boys sang ECQ. ECQ. Kaya doon mo nga adlaw sa bulan sang Mayo. Extended. Ano man? Extended Enhanced Community Quarantine. Kaduha na ba yung na-extend? Double extended. Charot.
re-extended. Re-extended. Sige. Grabe, pag ginapalaligban na yun. Kung paano, pag tawag na. Pero tiya, reaction boy, Pero ang extension na sa enhanced community quarantine. Yes. Kaya ang pamiro to yung general community quarantine. Correct. So, nag-enhance community quarantine kita, tapos nag-extend sa enhanced community quarantine. Correct. Amo na siya, gabasa kagid sang news, Amo na dapat mabasa tapos kagid. kinanglan nga tundira nga mga SAP beneficiaries bala. May sige pa no, may mga ara pa wala ka panghatag. Daw may ara pa action boy na bilin. Palihog lang sa mga SAP beneficiaries naton, hindi ka masyado ka-excited. Ang una gigyapon niya ang inyong pagpangandam sa inyo kaugalingon. Yes. Anong pulos na karon niya? No 6,000 is worth dying for. Correct, mapatay kada imo ya kay ti ato ba lang 84 years old to. Ano to yung ginpalinya pag ito kagin way mo ito gitagaan sa atensyon mayo man. Ano action boy? Kaya ang iban amo na mo do. Mga senior citizens bala tagaan ginaya sila ikon niya. Tagaan sang priority bala. Magluwas ng tagaan priority, tagaan sila sang insakto bala nga pahamtangan sa ila bala kay ti dali na sila vulnerable na sila sa duta init na iya makuan kada iya mo di bala? Kadamo pa daan sang tawo. Ani. Do kasubo mga balita. Oo, yes. Sa man ka probinsya man do sa Cebu, I think do may ara man 59 years old. Nga napatay man nga samtang gahulat sang iyang 6,000. Dason unahon pa ang mga hindi man gani qualified. Oo. Sus. Tapos subong nagkalabalaan na. Ara kay nagasto na. Kasi naman amo ni sa ngako niya ang panan-ana ako sang SAP beneficiaries ni. Kundi may ara nga ako personally kabalawid ko nga may hindi qualified nga nagkuha mo. Correct. Sinong may sala? Sina? Ang isara mo na sa BHW. Ang isara sa opisyal sa barangay. Kay ila pamiga-miga kung gisa No? Yan ang ikaw nanda kay ibutang nanda nga kwan amo na nga dapat. Ako yung suggestion ko, kundi may hambalang DSWD nga pasakaan kaso ang mga hindi qualified nga nag-avail, may posible pasakaan nga mo kaso. Dalo nang sino ang nagkuan sa iya? Naglista. Ang nagpalapit. Kay kung ikaw bala BHW or barangay official ka, sa isabi ka purok, ang mga BHW na gina-assign sa purok-purok mo. Daso usually, ang mga BHW ni, taga-dra man na nga purok. But silingon, kilala mo ang mga tao da. Kilala mo na mga tao da. Nga iban niya nga dapat tagaan, why? Correct. Ang mga miga mo ya, kag mga close friends. Kompleto. Kag pamilya mo do kompleto. Dapat kung pasakaan kaso ang nag-avail, kung may validation pa nila. Kung ma-validate sang DSWD kag sang DILG, nga hindi siya dapat, kundi posible pasakaan sa kaso, at kapag ito naglista, sa imo be. Para damay-damay na. Oo, itong naglista kay siya to una nga may sala, nga aging palusot mo to. Induay mo ganiging palusot, aging paidiyahan mo. Oo, okay. Ang action boy, may mga allegation, balaga lambot isaton nga nga balita nga, siya para malista sa ginambalan sang BHW nga, basta kung mabatong mong 6,000 pesos, imo ang 5,000, akon ang 1,000. Nanti si iya, pilato, may nagpalambot do, taga dito nga barangay, nga may nagpalambot na di action boy mo, nga allegation sa aton, nga muna nga ilista siya kay para ang pag-abot sang kwarta 5,000 ang iya. Ang 1,000 sa naglista. Oo. May isulod talang kada hambal. Abi mo. Ti pilato kabilog ang ilista. Abi mo may mga nakita ko nga mga beneficiaryo. Sus ang balay. Dalagko sang balay. May mga auto pa. Paano nabiya na ka-abi? Hindi ko kitsindi kung paano kinamong gitagaan na sila. Kag ang anong kung mga senior citizen, tagaan, nagdako na ganing balay na kay may ayuda na siya. May bata na siguro sa abroad na padala sa iyo, dako na guro iyang panawag sila ng pensyon. Oo. Kaya ang ibang nga BCW pagkakuan nila nang kuan ka ng ng senior citizen ka, pwede ka da. Hindi. Huwag ka mong intudluan sa gusto. Bisan senior citizen na siya, may mga factors pa na da. Correct. Base ko may pensyon. May bata nga bako ang inapadalahalin sa abroad. Hindi bala? May arap man action boy, ginklaro man, nga bisan OFW, bala may arap man OFW ang qualified,
kun like for example ari di siya nga wala siya ginasweldohan abis ang employer. Do mga amo na pala Aksyon Boy nga mga factors gin-discuss ang DSWD Region 6. Ang ila naman niya, pagkabalo lang ang OFW, hindi dayon. Sala bala, sala. Amo nang do Pero first phase lang. Ako ya, I could really say, based on my experience, abe, kag sa nabaluan ko, ha? Ara gid ya kabalugid ko, kay ibang nga, hindi ka kadtos balay mo. Ibang ka kadtos balay, kag dito magreklamo sa akon. Kuway mo ko dahil labot sang pagka. Pero based sa ilang, kag ikumparar ko, kakilala ko man ang mga tao, may ara ya nga hindi gid qualified, gin pa qualify nila, qualify nila. Kag may ara nga ya nga dapat ibadala nila nga wala. Gahilibio na kay libog ang ulo kun nga wala sila nadala. Ko ara lang ko na dala na 2 kilo bugas wa kay. Di may ara ka pa to? May uga ka pa to. Oo. Ang uga to yan gin pang ko to ya. Di ba si ma-order ka ba ta? Ha? Order. Yara pa? Oo, yun. Para sa ekonomiya niya nga. Kita na niya mabaka-baka ya. Basta kung amo na suggestion ko Aksyon Eden. Kung pasakaan gid man kaso ang mga kita mo sa Vista Alegre to damo nagululi. May isa gani 1,500 na lang kay nagasto na ang 4-5. Nagasto na. Ang 4-5 din nagasto na. Pagkabalo nga, hop, hindi gali sa pwede. Uli. Ha? Una bisbla ka balo ko hindi ka da hindi ka da qualified nga nag-fill up ka pa da. Tapos kung ay ka na nag-fill up da sang form, kabalo ka hindi ka qualified. Oo. Ha? Amo to yung isa ko may isa ko kilala da sa amon si bro ko John Eras. Pagbasa ya sang amo na kay ginda tagaan sila for pagbasa ya sang qualification, hindi ta di pwede. Hindi lang ta. Kabalo na dayon, hindi pwede. Di ba la? Di ang iba niya, may diyahida. Nya, kuwan ko galing, hindi, butang lang amo niya. Ay, ano na may yaman. May katudlo na training. Gina-train na. Pero pagkatapos pagkuha sa ayuda, gani mo naktok liwat, hindi na nga ako. Namo na. Wrong. At sa another... Hindi gani, ang kuwan niya, kuwan ko dabla kay imo lang dang isa ka kuwan da. Isa ka bluda. Hindi may additional 4 million pag Aksyon Boy, amo naman eh. Ting additional 4 million na para mo nagyapon sa amo mo nagyapon nga guidelines. Oo. Amo mo nagyapon nga guidelines, amo mo nagyapon nga qualification. Tarungan yo abi. Kag amo mo nagyapon nga guidelines, nga hindi man talaga yapon pwede. Correct. Kung hindi ka pala sa una pala, wala man na yung pagligwat na. Nagdugang lang sa beneficiaryo pero wala pang ligwat sa guidelines. Pero pagka main Aksyon Boy, damo nagapamangkot mo, may liwat man na smooth na lang ng panghatag. May ara na sila sa lista. May ano na mo, may previous na nga records ang April o kung validation liwat na. Amo nang mga gapamangkot. Hindi, ang pag-intindi ko, amo na nakadaan nga lista ang sa ila na. So, ito yung nag-ululi, ito, tiway na to eh. Kaso na to, so dapat isla na nila sa bago. No? Kag tinsaktohon na ang pagpili. Oo. Sa kwan bala sa aton nga mga sa DSWD tabla kag DILG, i-validate gid bala mayo bala. I-validate gid mayo kung hindi man subong bisan tatapos na i-validate yo bala para magkaladudla man ning mga himo sa hindi amo. Correct. Ang mga tawo man mismo Aksyon Boy, hindi na pagdugangan ang obra bala sang mga natungdan nga ahensya kay gadugay nga nagadugay pagid. Ari pagid gali ang isa pagid ka kuno. Kundi ikaw be kabalo ka nga qualified ka. Wala ka gindala. May nakilala ka nga hindi man to qualified nga nadala to. Ay mo kadto ka sa barangay. May complaint form na da. Amo kita lang hambal nga sa barangay may complaint form. Sulat ka da. Sulat ka to sang complaint mo. Confidential na siya. Confidential na siya. Siguraduhon din mo makalambot sa natungdan. Kaya mo na importante man Aksyon Boy mo nga may written or official complaint kagid bala. Kaya mo na nga balsang iban mo nga humireklamo gani although nga nami man nga kabalo kita sa ila man mga hinaing Aksyon Boy pero kuis makasabat lang gid mga natungdan gid nga siya. Pero sa ako kadto ka reklamo ka mo ko damay mo. Oo, mamati lang. Mamati lang ko. Balik-balikon ko kag reklamo na. Titiway mo ko da mahimo. Amo lang kadto ka mo lang, imo ka mo, fill up ka mo to sa complaint form. Dito niyo pagwain niyo complaint. Kag rest assured nga inyo reklamo na kuan na siya ng confidential. Kag makalambot gid. Makalambot. Kag palambuton gina dapat, no? Sa mga kapitan, dablay check niyo mga mga BHW niyo na. I-check mga volunteers, mga volunteer, mga BHW kag kung sino nga panglista na da.
Okay? Okay na? Sa mga kabato sa 6,000? Good. Good. Kamusta inyo? May mga kilala ako. Kamusta inyo hair? may mga kilala ako nga na nag-ari ni saya siling ko sa sapya kay kinambala ko nagdi siya nga huy ikaw ya. May huy ba? Hoy miga. Hindi kaya magkwan, hindi kaya baton sang sap. Dapat ikaw yang mahatag bulig. Sino na ba migaho ko dabi? So sanay kay nagalinhan. At tumunto sa gilin. Naglinya. Basta pala makalusot. Hindi nga katong ito siya. Ato gito sa nakabaton gid siya. Di ba si ibulig yaman to? Basi ba na. Hindi do not judge the book. Cover it. Do not judge the book. Cover it. Tayo din na sa aton yung balita special. Kayo kalayo sa aton. Action boy, mga tips ni para masolusyonan ang mga dry hair. Ilabi na gid subong nga tig-ilinit bala. Ano kinang bulubudlay dira. Kag sa aton yung mga frontliners iban nga galakat lang action boy. Nalikawan lang. Ang una dira, every other day lang action boy magamit sang shampoo. Ikaw everyday kaga shampoo. Okay daw, hindi mo ko saw daw wala ga shampoo. Do ka katol sa ulo no wala. Kay nanaran mo sa mga Pinoy nga muna. Jutay lang or amo na lang siling ko lang shampoo, ikuan mo siya, ilakta mo siya or tunaw, ikuan mo sa tubig. Hindi mo sa pagrekta. Pero bisan pa kuno action boy kay ti dapat advice kina sa mga dermatologist kag cosmetologist. Every other day lang mag-shampoo. Ma-conditioner ka lang every day, pero ang shampoo every other day. Alain mo na yung conditioner. Alain mo ng conditioner. Usually, action boy, laka lang ang mga lalaki, no, gagamit conditioner. Wala na yan. After shampoo, sa mga babae, conditioner pa na. Muna tag 30 minutos sa, kami hulum-hulum pa na mo. Kami 3 minutes lang yan, good na kami. Grabe ba? Pila na kabubo man. Pero action boy, kaya tiya mo to ba lang nagligad, naman yung discussion, nga tiya ang shampoo daan, ato pares man to bala sa topic tanga para malikawan magkalbo gapad dry asa kuno sa ano mo sa anit bala hindi makagwa ang natural oil sang buhok wrong na dapat every other day lang tipid pa sa shampoo. Next direction boy amo to maggamit sang conditioner sa buhok pero tanawon mo ang conditioner nga may jutay lang nga alcohol content. Okay. Kaya diba sa likod namin sang sachet meron na da. Alcohol content. Pila lang be? Wala na butang pero ikaw buluban 70%. Ano ba? Pang COVID. Ano na? Ethyl, kag isopropyl. Pero ikaw bana kung feeling mo damol buhok mo. Ethyl ya sa dinayara man ha? Oo, alcohol man na siya chapon. Alcohol man na siya chapon. Ang next reaction boy, ang mga 6,000 na pwede ka pa hot oil treatment. Pero hindi man silingan. Kaya sirado pa mga parlor. Hindi man nga silingan literal. Home service hot oil or home service. Pwede lang na action boy. Kita mo ng ano na ganing ang ginapuga. Pwede na ikaw lang yung maplasapla sa buhok mo. Hindi man nga pagsiling nga hot oil treatment. Nga na. Okay, last action boy, pahiran sang mayonnaise ang imo nga buhok. Damo ginaya nga ano. Yes. Ano sandwich, ano salad? Di kapa namin ang mayonnaise kabalo action boy, gina-consider. Isa na nga brand? Oo. Pero kung gusto mo, do ka bongga, gid. Ti ang mga mga branded, kid. Ti ang mga mayonnaise na action boy, nagapampasigla ko ng buhok. Ti tapos mo gabi sa mayonnaise, kumawa ko. Pinalakpalak ang buhok. Kasi Medusa. Mas may mong buhok si Medusa. Kasi katililindog, wala. Pero actually namin na action. Ha? Oo, nabtan ko na siya, na 30 minutes action boy ko nang ang mayonnaise imo buhok tapos i-rinse mo. Okay. Bulawan. Sunod naman din ang apat kay Tido ka. Sige. Good morning, anay, sa akong classmate kay amigo Ronnie Bagona Valyar. May aga kay Migota Turco Jungko, kay Kagawad Ulay Abalahon sa Barangay Kabog, sa kay Beth Tumangan. Good morning. Sa kay Marjorie Villaflor Tipsay, Kagawad Rocky Nesia, sa Barangay Panukoy, Marites Ebon, may aga, Teresa Linaha Kayaw, kay si Juan Virgie Ligaspi Coloso. Good morning man. Kay Rodely Gumayan, Rex Premo, Di Fallo Lanasa Jr. Mga inabluso ni. Mary Ann Payumo Mundoniedo. Kag Antonieta Yap, good morning. Ari man si Antonieta ho. Sa Aboso, may aga. Sige. Okay. Kay Julius Caballero, good morning man.
Kaya wala ka da? May John Galvin de Sandario, good morning. Good morning sa tanan nga nagapamati, Action Boy. 180,000 ang nagapamati sa atin. Ano naman? Hindi ko bikakita. Sa Merlin, mga, sabi doon niya, mga BHW, kuno ila ubos pamilya nila lista. Good morning, Emma Bilaong, Anthony Jones Ceblano, kag Janeth Ramos, good morning kuno. Robert Cauhigamela, Olive Pilaro, Aloha Fernandez, Janet Okendo. Sorry gida sa hindi naton mabasa. Kaya daw ay naging time. Okay? Sige. Inyo ginmamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Sabado, Mayo 2, 2020. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!